Mga bantay sa mga pasyente sa CLMMRH ginadumilian nga magsulod sa ospital agud malikawan ang posible paglaton sa COVID-19. Mga watcher nagapanghakroy sa ila sini sitwasyon sa guwas sa ospital bangod wala sang matulugan. Ining balita ang aton gintutukan. Imahe sang Iloy nga nalisdan si Roselyn bangod sa ulihi nga ginhawas ng iya bata nga si Richmond, wala ini sa iya luyo. Wala na sini nakitang bata nga ginadmit sa ospital, bangod wala na ginapahanugutan nga magsulod sa ospital ang mga bantay ukon watchers ang pasyente. Igambal ko sa ila, masudlan nyo lang ko bala. Ay gusto ko rin makita akong bata. Kasi total ka ay mumugtong naging man sa balamam. Nalo man na kamuman, walang kamunaluoy. Egapati si Roselyn nga napabayan ng iya bata kinahanglan kunta ni dialysis. Na nakita ko hindi kamatay sa bata ko, kulang sa pagkutitid. Kaya pagkapatay na, ayoko ang mga gamit ka bata ko. Wala nila magamit. Sera mo lang ginda ang mga abayo, wala ginmatandong ng brief. Ang diaper, di pa bala sa pisulod sa matatlo kaadlaw ang diaper. Amo lang itong isa, wala ginangihi, wala man na muson be. Isa lang si Roselyn sa mga bantay ukon watcher sa pasyente nga gikan sa luwas sa Bacolod sa malapit 70 ka mga ginasapupo karon sa barangay 18. Kadaman sa ila ang wala sang paryente sa syudad. Butanga sa kilid na lang sang dala nagatulog samtang nagahulat sang balita sa sitwasyon sa ilang mga himatangan admit sa regional hospital. Gin pa kamaayos ang barangay nga maghatag sang pagkaon kag matulog ang mga ini sa chapel sa barangay sa tunga sa nagapasingit ket tiyempo. Galing kiti hindi ito sila kagawi gid kiti wala kiti CR. So nag-transfer naman sila balik kiti ay no miari kami diri nga CR man nga gina-provide man sa ila. Sunod sa CLMMRH, tinutuyos ang polisiya nga makalikaw sa transmission sang virus. Why na kami kapalo kung din ini sila naghahalalin? Karon kung pasudlon din namon nga career gali sila, pasudlon din namon ng 170. Can you imagine what will happen to us? What will happen to our patients? Base sila man ang malapnan namon. Hindi namon gini ma-screen tanan ang nagasululod dire kay way ginamon tanan gina PCR test mo. Ubod Kirino Gasilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.